Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang mga kasaysayan kagarakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magpareho man sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo, mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran. Alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Ginghapos mo ko ni sa nagatindong nga cross. Animal ka, Jack, balaan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamong. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mintras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway bala siya sa kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang alpha at beta nutrients sa mangosteen ay... Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sa nun,
inyong pamatian. Stasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Karon sa kasugpon sang ikaduha nga bahin sa kabuhin ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Pamensa si Jack nga mga buhi na sang normal, sang matawhay. Alam siya sa una sa sulod sa prisuhan. Amo na sinang handom niya. Nga kung makagwa siya, mga buhi na siya sa matawhay, sa malino. Maayaman ko na mo sina. Ho gali. Hasa subong, wala paghihapon sang maayo nga resulta. Sa pag-imbestigar sa mga pulis, sa natabo nga pagrat-rat sa ila ni Jack. Amo gani, Daw kapigaw kit sang pulis subong attorney Kita mo ha, pati ang natabo sa ila ni Major Bisana. Hasa subong, wala gihapon sila sang ideya kung sanay sino ang naghimo sadto. oh, bisan si Pernie gani, wala pa man sa ideya. Pigaw ang ila intel attorney. Kagamay sa Iloilo, pero kadamo sang krimen nga unsolved. Kung hindi pa namon sige kutibaw ang pulis, daw hindi man sila maghulat. Daw ginapabayan ng nila ang natabo. Pariho abis ang natabo sa ila ni Chuck. Napatay ang isa ka amigo ni Chuck. Ano kaya to? Thank you na lang. Kaya wala man sila sang suspect. Mayo kay ari ka na, Jack. Nagkapauli ka na. Oy, galing pa ko, Jack. Nadula ng kabalaka ko sa ginabatsag ko. May ginapitan lang ako sa makadali sa Bacolod. May grupo ka magaling sa Bacolod, Jack? Hindi man masiling nga grupo. Amigo lang. Nag-ano ka sa ila, Jack? Nangusisa lang. Namangkot ako kung may ideya sila sa natabo sa atong tito. Ha? Di paano sila makahibalo kay atuman sila sa Bacolod? Kag dito makita iyagin bira sa Iloilo? Mabala ang magyapon nila tito. Tungod may grupo sila sa Iloilo. Ay, gali ka? Sa din si Choy ni Kanor. Do wala mo daw motor niya? May ginlaktan man to siya, Jack. Basi tugay-tugay, ari man siya. Jack, dali na sa kwarto. Para nga makailis ka. Kag makapahuway ka. Kapoy kagit ka sa biyahe. Kalayo nga daan. Matuod pati ma. Dali ka. Mayo kay luwas ka nga nakapauli diri, Jack. Nalipay gid ko. Choy, Ano ang plastadaw? Luyag ko lang mabala, Jack, para makahimo makita isang tikang kung tawlain kid. amo gani. Ano, kilala mo nagbira sa inyo? Hindi, Choy. May tabo ng ilang mga guya. Kag isa pa. Wala man ako sa ginususpitsuhan.
Wala man ako sa atraso sining ulihin. Ano ang ambal sa mga pulis? Wala man sila sang ideya. Pero piho ko nga kamo gid ang target. Basi ko nasalaan ng kamo, Jack. Kami Joy, ako ginatuyo. Tungod ngalan ko ang nagwa sila baba. Ako target nila. Naumid na lang si Binig. Kag maayo lang kay ginirespondihan kami sang kilala ng mga pulis. Kaya kung wala, basi kung nagkalamatay kami tanan tungod na corner na nila kami. Wala na kami sa katrasan. Wala na kami sang palagyuhan. Maayo kung tani nga mahibal anta kung sinong may kaimuan sinisay mo para makapangaman ka man. Hindi peryoso bunga ang halos tanan suspitsuhan mo nga kaaway. Tungod hindi mo makilala ang kontra mo. Amo ganit, Joy. Hindi ko na kitabi kontrolado ang mga kilala ko si Loilo eh. Ano bang ginistahan ko sa ilang ngalan nga numero sa ilang cellphone nabasa. At dugay naman na bikayo eh. May nakatimbre naman sa akon, Joy. Pero wala ba man ipiho? Pero mas mayo gid nga piho unta Jack. Gaplano ko nga maglakat si Loilo. Kagbalo ko dito. Kadto ako sa mga amigo namon sa una ni Valentina. Kaya nasiguro ko may makuha gid ako impormasyon sila. Nga, ano sila? Mga pulis? Hindi, Jack. O ti magali. Nga magkakuha ka impormasyon sa ilaw? Nakibalo ko nga kaibalo sila. Wala sang hitabo nga hindi nila may balaan basta involved sa pinatyanay. Joy na ganun? Ayan pa kay sa ilang lugar na tabo. Nasiguro ko nga nakaibalo sila kung kanday sino ang nagbira sa inyo. Basi wala man sila sa naibalan, Joy. Kag mapurnada ka lang sa lakat mo dito. At kung hindi man tanan may balaan nila, nasiguro ko nga may ideya gid sila. Basi wala man sila kahibalo, Joy. Wala gani kabalo ang mga pulis. Sila pa? Sobra pa sa pulis ang koneksyon nila, Jack. Sa ila pa gani kung kaisa nagapambangkot ang mga pulis eh. Sa ila pa nagakuha sa impormasyon. Nga. Kaya sino sila, Joy, ka nun? Mga kriminal man, Jack. Ugaling mga gulang na. Ara man sa underworld. Ano? O, Jack, mga upod namon sang una sang amay mo. Mga birador man. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon.
gapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Wala ka na sang number nila, aw? Tawagin lang. Wala na gani. Kay nabasa to ang ginistahan ko nga papel. Hindi na basahan. Lakton ko na lang, Jack, para mabalaan ko gid ang nagakalatabo. Hindi na lang, Joy, Pabayin na lang da. Total, hindi naman ako magbalik sa Iloilo. Diri na kami matiner. Pabayin na lang da. Sige. Ikaw nang bala. Basta kay kung luyag mo nga may balaan kung ano gid ang natabo. Kadtuan ko to. Nasiguro ko nga may makuha gid ako ng impormasyon. Ano na, Sarge? Ha? Positive? Amo na dang natingalahan ko. Nga wala siya liwat ginhampak na day Major Bilbes. Ginpabayan na lang siya. Mabudlay man nga magbuhi kita sa amusin ang asugilanon, Sarge. Oo. Pero nagapatay ako nga daw husto ka. Sige, plastar tamayo. Dakpunta siya. Oo. Kung wala siya madalman sa gindakop siya sa una nanday Major Belbes, sa aton manimuron gid siya sa sulod sa prisuhan. Tugod siguroon ko nga madalman gid siya. Oo, isa lang siya sa madamo nga mga ngalan nga nakuha ko, Sarge. Kaya iba nga rin sa listahan ko, nagasige man subong baligya. Ha? Oo. Oo, Sarge. Ila ni nanday Major Melbes sanan gindakpan sa una. Oo, mga sinakpan niya ni sa una. Balo ka, nakapiyansa. Kaya ang iban daw na-dismiss gid ang kaso. Sarge. Sige, trabaho kay hampakon ta niya. Sige. Salamat, Sarge. Salamat, Gid. Pahibala lang ako kung naitso mo na. Kay ma-operate ka. Oo, ma-operate ya, liwat. Sige, salamat. Daos to si Sargento, Pasi ko na ginatarget naman subong tao na nanday Major Bilbes. Kay daw kapawala lang ko, no? Daw wala mahadlok. Tumigil sa digan, Nagapagwa pa ko sa sugilanon nga wala problema kay pulis ang tag-iyasin ni. Wow, katikalon. Hindi na mayon Kinanglan makuha na mo ng target. Kasi pa lang kung magkanta siya. Kag madamo ako sa makuha nga impormasyon sa iya. Kabay pa nga hindi lang matuod ang pananawa ni Sargento. Nga ang ginabaligya subong nga items ang target namon. Items nga naghalin kay Major Bilbes. Talamak na gid kayo ni. Kung matuod ang suspetso ni Sargento.
cellphone ko. Ah, si Jack. Sabton ko. Hello, Jack? Mayong adlaw, sir. Oh, mayong adlaw man, Jack. O ano, kamusta ka na? Di ka na subong? Okay lang ako, sir. Arin ako sa Negros. Abaw, ti mayo. Mayo gi Jack. Kumusta na, sir? Aron ng balita? Pasensya gi Jack, ha? Pero hasta subong daw wala gid development parte sa natabo sa inyo. Halos adlaw-adlaw. Nagatawganay kami sang investigador nga nagauyat sang kaso. Negative pagid ko, no? Amo bala, sir? Pero sige lang, Jack. Sige lang. Wala bang ginauntatan ang pag-usisa. Padayon man ang investigasyon, Jack. Kag kung may makuha na sila nga impormasyon parte sa natabo sa imo, pabalon ta kadayon. Sir, may nagkatimbri na sa akon. Pero wala ko gid ginhugot ang magbati ko nga matuod ang impormasyon ngayon. Jack, ang buot mo silingon do may ideya ka na kung kanday sino ang nagbira sa inyo? Oo, sir. Tungod may nagkapanugin sa akon. Pero sa nasiling ko na, hindi hugot ang Bisan pagbati pa, ko. Jack. Ang importante may ara na. Pwede mo ako masugiran, Jack, para ma-verify namon. Basta kung gusto ina nga impormasyon. Follow up po ninyo, sir? Oo, Jack. Oo. Isugid lang sa akon. Hatagi ako sa detalye. Kaya ako nang bahala magtrabaho sina. Pati ang nagsulod sa safe house ninyo, sir. Kaya nagpaniro sa inyo. May impormasyon man nga ginhatag sa akon. Ha? Matuod, Jack? May ideya ka kung sino ang naghandom sa pagpatay sa amon? Impormasyon lang ini, sir. Ara na sa inyo ang pagsiguro sining impormasyon. Kung bala, matuod. Sanday sino, Jack? Sanday sino sila? Sugiri ako. Sanday sino sila? Ang nagbira sa inyo, kag ang nagbira sa amon, isa lang Ha? kapo. Kung isa ang palihog, sir. Kaya sunod sa nagtimbri sa akon, madalong sila nga grupo. Organisado sila. Delikado sila nga mga tao sila. High finance ko nun. Tugod may handler. O si sa, sir. Kaya kung mapiho mo nga sila, gid, mabarik ako nila. Mabulig ako sa inyo para awayin sila Major Pisana. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang
ng akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
radyo. Makulong nun kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod namin sa aksyon radyo. Mga abiyan, sundarin niyo sa pagmamati ang ikaduhang bahin sa kabuhi ni Jack Balaan. Dili sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz, isa paging produksyon sang DYEZ sa Bacolod. Aksyon Radio. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon.